Educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radyo. Action Firing Line. Alas 6:52, Action Radio Philippine Standard Time. Mayong gabi naman. Good evening sa taran-taran naton nga mga ka-aksyon. Luzon, Visayas, kag Mindanao. Action Firing Line. Liwat naman kami nga nag-aabi-abi sa inyo sa panibago naman nga edisyon sa inyo sa ring nga palatuntunan. Action Firing Line, magapangalagan kita sa sulod sang masobra 2 ka oras. Tubtob sa takna nga alas 9. Action Firing Line. Kabay pa nga pag-updan ninyo kami sa saring pag-dayday naman sa mga balita paghimay-himay naton sa mga isyo nga nag-aapekto sa aton tanan. Ano man ang inyo sa nga tindog subong imol ka man akong manggaran, tanan ang isyo nag-aapekto sa aton, labi na ang ginalukdo sa mga problema sa ato sa nga nasyon. Action Firing Line. Ang palasadon sa nga manugsulod nga Marcos Administration. Inyo ka-aksyon Marlon Hirvaya. Ang palasadon subong sang Marcos Administration way pa sa makapungko maka-aksyon sa sering Hunyo 30 halos hindi na maisipan. Pati ang mga bag-o nga opisyal naton sa gobyerno may ari gini sila sulayon nga mga problema nga dapat nila nga pagasolbaron. Daw basura nga nagatinumpok sa mga problema gina pasan sa ato sa nga nasyon ho. Halin sa problema kung paano mapunggan ang sige-sige nga pagsaka sa preso sang petrolyo, ang mga importante nga kinahanglanon, mga balaklon, pati sa plete, ginaduso nga ipasakaan man, pati ang kakulang sa trabaho, subong amo man ang ginasulay nga problema sang aton sa nga nasyon. Action Firing Line. Ang pagkakulang sang trabaho amo ning ginatunaan perme sa pagdamo sang tawo nga ginagutom diri sa aton sa nga nasyon. Daw hindi naman tindihan subong ang nagakatabo sa ato sa nga pungsod no. Grabe na gid ang pagpanghayhay, ang pagpanghakroy ni Maria kag ni Juan de la Cruz, pati manggaran sumunggani o kun amang ginatawag nga mayara sang sarang-sarang bala, sus, nagabatsyag man sang pagminahal, sang halos taran-taran nga mga balaklon. Action Firing Line. Ang sinakaay sa presyo hindi na gid maagwanta, no? Hindi na gid maagwanta sang ultimo nga mga tabo, ilabi na ang mga waywawart, ang mga waay sang kwarta. Action Firing Line. Paano ka makabakal kung waay kawawart? No? Tiyang iban mga ka-aksyon, bisan pagani may kwarta, ginatakpan na lang nilang ilang sining nga palamatinan, once ka magkabati sang balita, angot sa sinakaay sa presyo sang balaklon. Action Firing Line. Pero antes sa mga ka-aksyon sa oras nga nasa 55, importante mahibuloan tanay kung ano ang plastada sa ato sa nga tiyempo, ang lakat sa aton sa nga panahon kay man sa mga hapon, dari sa Bacolod City, medyo nag-guom-guom. Kung sa mga nawong pa ang ato sa nga tiyempo nag-kurisong. Pero ginabantayan ko, kay na naghambal ko doon yung plastada man, base kung magtupa na naman ang ulan, kay na nagbiyahe kita mo, halin dari sa ato sa nga estasyon,
pakadto dira sa may provincial capital mga alas 2 or alas 3 kay nasa hapon dulom-dulom siya, nagguom-guom siya gawa, pero hasta magkasisidmon daw mayad man kay hasta ba lang sa dulom, hasta ba lang sa handong kagom-guom, why man sa nagtupa ang ulan, may ara gamay lang, tulo talit hilamang. Nag-umpisa na kabay ang rainy season, gin-declare sa nga pag-asa, mga pila na kasmana ang nagaligad, ti ari nagahingampot na makita sa bulan sang, hindi pa naman hingampot, ikadua pa lang kita nga semana sa bulan sang Hunyo, ti basta Hunyo gani mga ka-aksyon, kung butang tabi, uway pa ng COVID-19 nga pandemya, diho. Ang bulan sang Hunyo mo ning dara nagatupa ang adlaw na mo nga pagbukas ang klase bla pero galing ang klase subong apektado may ara sang manog graduar pa lang, may ara sang naga-set pa lang sa ila sa nga graduation, tanan na apektuhan mo bago sa ding halit nga gindala sang COVID-19. Action Firing Line. Amo nang ato sa nga balantayan yaho ang nagahabil-habil na lamang nga mga inadlaw antes ang pagbulos, antes ang pagpungko sa nga bag-o nga mga opisyal naton sa gobyerno, ang ginatawag nga pagbulos sang bag-o, pagbabay sang daan. Action Firing Line. June 30 noon time ina mga ka-aksyon. Tisabong ari kita sa pitsadya sang Hunyo sa nga tuig 2022. Sa mga luyag magpadala sa ila sa nga opinion, komento kag reaksyon, pwede ninyo direkta nga mapadala. Kung kamo nga monitor sa ato sa nga live stream sa Facebook Live sa Action Radio Bacolod, pwede kamo makapadala dira sa inyo sa panindugan sa ginatalakay naton nga balita o kon isyu. Pwede man paamanan nyo pulo panamyaw, pero panamyaw sa nasilintara, kinasulit-sulit na gidne, hindi lang tama kalaba, hindi lang tinabungos. Action Firing Line. Gaantaman ang iban nga padala sang ila siling pulo panamyaw, ining mga lipot lang bla, no? Hindi lang siling laba-laba kag galawig-lawig gid. Okay na sa inyo? Action Firing Line. Sana siling tara mga ka-aksyon, yari kita sa Pizza Jess sa bulan sang Hunyo sa tuig 2022. Mga 20 diyas na lang kunisipon naton ang nabilin. Mga bulos na ang pagpangalagad sang mga nagdalaog nga kandidato, nakaligad nga piniliay. Bulos ang bag-o nga nagdaog, pero magapapili naman ang mga liwat nga nailihir, ining mga re-electionist, ining mga re-elected. Mapabilin sila ya. Ang Hunyo 30 sa nga tuig, amo ning opisyal nga pagbulos pangalagad sang bag-o nga administrasyon nga magadumala sa pungsod sang Pilipinas. Ti masako-sako na sa karon ho ang pagpanghimos sang mga kandidato nga magatapos na ang ila sa nga termino. Kag mga nagkandidato nga pierde sa piniliay. Ang iban magsigbantayanay, bangod base kon dalon bla, o kung tagoon ang mga dokumento o kung kagamitan, ilabi na sa mga probinsya, syudad o kung banwa nga naga-inako sa hanay. Action Firing Line. Balaan nyo man kung diin nga lugar nang may ara sang pagbinaslanay gihapon hinaboyanay isyo, daog man o kung pierde nga grupo, mga ka-aksyon. Mayara pa gani kung kaisa korupsyon nga isyo mo, anomalya, kag kontrobersiya. Action Firing Line. Samtang nagilapit ang Hunyo 30 daw nagalain man ang senaryo. Ang lauman lamang naton diri mga ka-aksyon nga hindi lang magdangat sa anuman nga hinabuyanay sang isyo personal. Once nga personal, di na raya lain na ina nga istorya, nagabatsyag na ng habuyan mga tao eh. Action Firing Line. Pagpatak sa nga pizza uno sa bulan sang Hulyo, makatutok sa gilayon bla sa ila sa nga trabaho, ang isyo politika ipaiway nato na anay para nga ang mga magapungko nga bag-o naton nga mga sulugoon tas gobyerno makakonsentrate sang ila sa nga trabaho, makatuban sang ila sa digin promisa sa aton, samtang sila ang nagapangampanya
makaobra sang ila sining nga obligasyon agud serbihan ang publiko nga ang publiko amo ni ang nagbutang sa ila dira sa pwesto. Una sa balita, una sa aksyon. La 7:01 Aksyon na Radio Philippines Standard Time bas isa ko sa kong ato sining Provincial Disaster Management Program Division. Okay na lang, no problemo, no? Basta naman ang taraman mga kaaksyon nga mayad-mayad ang tiyempo diri sa Bacolod City o galing way ta idea kung nano yang sitwasyon sang panahon sa iban nga mga lugar diri sa Negros Occidental, pero okay lang, no problem. Action firing line. Alas 7:01 Aksyon Radio Philippine Standard Time sa Luhan tayo sigida ang paghanot sa mga nagapanguna nga mga balita unahon ta ang nasyonal, no? Sugod sa mga edisyon sa Action Firing Line, adlaw-adlaw tarang panilagan ni, adlaw-adlaw tarang pagabantayan niya ang mga balita may kantanan kay President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. An adlaw-adlaw hindi gidya madula sa mga balita nasyonal. Ang development angot kay Bongbong Marcos, man siyang masunod nga presidente sa pungsod Pilipinas mo. Ano ba lang bag-o diri? Si Marcos nagpasalig o nagpalayag sang commitment nga dapat may aragid sang ginatawag nga accountability. Accountability in governance sa mga isyu may kaangtanan sa human rights o kon ang tawhanon nga kinamatarong. Action firing line. Sino nagsiling sini? Ang nagsiling sini subong nga Friday amo si United Nations Resident Coordinator in the Philippines, Gustavo Gonzales. Ano ba balita angot kay Marcos? Manyaning si Gonzales ni una inisa nga nag-courtesy call kay Marcos sa headquarters sa Mandaluyong City. Action firing line. Dugang pagig balita angot kay Marcos. May top Washington diplomat nga si US Deputy Secretary of State Wendy Sherman. Nagsiling siya sa isa ka round table discussion sa Pasay City nga si Marcos ang welcome sa United States. Welcome si Marcos sa Estados Unidos bangod sa ginatawag nga diplomatic immunity. Action firing line. Ang siling ni Sherman nga kon ikaw ang isa ka head of state ni Marcos mo, no? Kung ikaw ang isa ka head of state, may immunity ka sa tanan nga mga circumstances kag welcome gid ka sa Estados Unidos. Action firing line. May pila pagig subong ka mga lideres mo sa nga iban nga nasyon nga ti ara amat-amat naman nga nagapabatsyag, amat-amat naman nga nagaplano nga makig-angot sa kay Bongbong Marcos. Sin-o pagidayhan man? Una sa balita, una sa aksyon. Sa iban nga balita nasyonal, subo-subo man sa kwarpo sang Commission on Election o kon sa COMELEC ho. May isa ka election officer pasubo ang nadangatan niya sa Zamboanga del Norte. Bangunti patay gido. Patay ini siya sang tirohon sang motorcycle riding in tandem. Ang isa pagdari kasubo pamatian nga balita. Kay pati ang yesterday assistant election officer pilason kag ti subong critical sa ospital. Kagabi mga alas 8:42 ang tak na natabo ini sa Banwa sang Pinyan, Zamboanga del Norte. Maricel Adriatico Peralta, 45 anyos, election officer sang munisipalidad sang Mutia, no? Mutia. Muni sang biktima sandig sa investigasyon ni Police Captain Pucholo Rolando Guerrero, ang assistant election officer lunsay pa idagali nga mga babayi ni ho, no? Ang assistant election officer si Marites Inding, 52 anyos, sang Mutia man assistant election officer siya sang Mutia, ara subong sa ospital kag pilason kag
critical. May hot pursuit operation nga ginpatigayon ang ato sa nga mga kapolisan. Ano gid ang rason sa likod sa ning krimen ni man? Lunsay pa naman ini mga babayi ho. Tesa na salinta na masubo-subo ini nga balita sa bahin sang Comelec, balabay kantanan pa ini sa pagserbi nila, nakaligad nga eleksyon, nakaligad nga Mayo 9. Action Firing Line. Dugang nga balita pong sudnon. Bati man kamaguro ni sang face mask. Ang istorya sa face mask bala. Dari sa aton damo gyapon nga face mask di. Pero amat-amat man nga nagadamo ang way nagasoksok face mask. Action Firing Line. Anong balita may kantaran sari ang mando sang gobernadora sang Cebu. Kon sa mga Tagalog pa mga kaaksyon, sinupalpal ng DILG. Probinsya sang Cebu ini makaaksyon amo ni subong ang sentro sang Sugilanon angot sa ginatuwag nga face mask. Matapos nga ang gobernadora nga si Gwen Garcia nagmando, nagpagwa siya sa executive order mo. Nasaan sa executive order niya nga hibuon na lamang nga optional ang pag-face mask sa well-ventilated kag open spaces dito sa probinsya sang Cebu. Action Firing Line. EO number 16 inanapitsahan Hunyo 8 sa ning tuig 2022. Ang titulo, Rationalizing the Wearing of Face Mask Within Cebu. Ang siling diri ni Garcia, kinahanglan na sa karon nga maghimo sang tikang ang ila sa nga probinsya para nga mas mapabatyag pa sa mga pumuluyo sang probinsya ang ginatuwag nga new normal. Ambal ni Garcia tion na ini agod amat-amaton dula ang pag-usar sang face mask. Action Firing Line. Ang luyag ni Garcia dari mga ka-aksyon nga ang mga tao sa ila sa probinsya pwede nga hindi na mag-face mask basta ara sa well-ventilated o kung ligwa kag mahangin nga lugar, open lamang nga lugar. Baw sang mabalaan sang DILG, sang Department of the Interior and Local Government, todo react sa galiyon mo. Action Firing Line. Man may-ari niya pong sudnon nga mando ang DILG. May-ari kita ginatuwag nga National Interagency Task Force o kon NIATF. Ang siling ni Interior Secretary Eduardo Anyo, siling niya wala namon ginakilala, wala ginarecognize sang DILG ang ginisyo nga mando ni Garcia. Bagod may ara sang IATF guidelines nga ang nag-aprobar si Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Anong natabo di man wagid ni may nakamuno kay Garcia nga hindi basta-basta makapagwa sang mando nga dulaon ng pagsuksok sang face mask? Ang hambal ni Anyo nga nabutang sa IATF protocols nga ang face mask ang pwede lamang kakason kon magkaon, siyempre, no? Lang mo na, hindi mo na matulon ng ginakaon mo kung hindi mo kakakason mo face mask. Kon magkaon o kon ang isa ka tawo ara sa well-ventilated sports kag activities. Ang siling pa rin ni Anyo makaaksyon, ang pulis dapat magsigi sa wayne. Dapat sagiyon sang pulis ang pagpanakop o kung pagpangarestar kung kinahanglanon sa mga nagasupak sa IATF guidelines sa bisan diin man nga lugar. Action Firing Line. Yan nun sa mga pulis na sa Cebu, bati magkamo sa hambal ni Anyo. Sakay Anyo naman kung tani, dapat may aragid sang managbantay kung masaligan nga tao, no? Nga ara na sa Cebu o kung ipadala sa Cebu, no? Para nga magpasiguro maglantaw kung bala, basi kung ang ginsunod sa mga tao to sa probinsya sa Cebu, amo niyang mando ni Governor Garcia, kag ang pulis to ya, basi kung alang-alang din patihon nila si Garcia o kung ang DILG. Action Firing Line.
Kung nastama lang sa reaksyon kag waman sa aksyon, tiyan mo na, basi ang pulis sa Cebu bala tahap man. Tahap nga mang saway, tahap nga manakop. Kaya ila sa nga patihan, amo yung mando sa ila sa nga gobernador, kag hindi mando sa ni LG. Ang isa pa dali kagin pakanumdum ni Anyo, nga may ara sang pangkalibutan nun nga scientific evidence, nga makapamatuod nga ang pag-face mask ang makapahagan-hagan nini sang paglaton. Linat na nga ginatawag, hindi lamang sang COVID-19, kundi sa iban pa nga mga infectious kag respiratory diseases, kalakip na ining makangilidlis lang tawon nga monkeypox. Action firing line. Isubong ginahulat pa kung ano mangin sabat na rin ni Governor Garcia. Pero, ara, gincheck ko, may ara sang sabat si Garcia, dugay-dugay bla. No? Dugay-dugay, manuhon ko rin. Kaya may clarification. No? May pagklaro doon si Garcia sa saring reaksyon sang DILG mga kaaksyon. Basi kung makalabot ni kay Presidente Rodrigo Duterte, ano naman ayhan ang reaksyon sa ato sa panguluman? Di naman guro maghala pag-amo si Duterte. Diya kay pila na lang kaadlaw na bilin si isa nga palangakuan ho. Action firing line. Ti kung suksukanay lang sa face mask ato sa nga paghambalan mga kaaksyon, bisan pa mangkuton subong. Bisan pa mangkuton ta subong, isa ka gatos ka mga tao diri sa Pilipinas. Labos ba to? Kalabanan masiling gid na nga dapat na gid mandulaon. Hindi man 100% maiban niya nga grabe gyapon yang pangapin nila sa ila sa kagulingon. Pero kalabanan, ako na paglantaw. Tamang kutuan nyo be ang 100 ka mga tao sa Pilipinas. Kalabanan masiling gid na mga kaaksyon nga sugot kami dulaon na. Action firing line. Una bes, kulang gani inagbakal bugas kag sudan ang kwarta, mabakal pa face mask. Dari sa Bacolod kag Negros Occidental, isipan yung mga wala nga face mask. Damo ang nagasiling damo ko sa na istorya siling ni Action Marlon tak-an ako akon ya magala ka face mask siling ko galing. Basi kon majakpatan ka na sang pulis, basi kon ang pulis may order silang manakop, madakpan ka, mamultahan ka pa. Ayban ka siling nga kapoy na kabiya, hala magsuksok sang face mask ni. Iban nga reklamo nga naghalalabal ng ila siling nga dalunggan. Sa taga-gobyerno man kuntani dapat tunan man sang maid-id. Tunan sang id-id, basi kung taga-gobyerno ta natakan naman maghahalag ka doon bla. Basi palang maiban nga pamaagi na maiban ka bang nga nadumduman bla. Nga sa subong nga sitwasyon, basi kung pwede naman lang nga madula taning face mask ni. Basta pangitaan do lang sang pinakapag-on kag piyo-piyo nga pamaagi bla o kon pantapat na. Nga hindi magresulta sang liwat nga pagdamo sining COVID-19 cases. Pwede guro na no? Away gid sang iban nga nadumduman ang taga-gobyerno tanga pamaagihaw. O kon base kon natamaran lang manumdum o kon base damo pa baligya nga face mask. Una sa balita, una sa aksyon. Bla? Ang akon ya face mask nga ginausar lawadlaw baggugid kay nga doon ga katol nakon diri mo diri no ga katol kagabi ba aksong Oliver hindi man sa siling nga tinik. Ang bilog sa face mask nga ginabakal ko, bayara ko ginabaklan nga ang bilog is 17 peso. 17. Kaya nga, nanamian ko magsuksok, it's because nga bugnaw siya, why sa nagatabol-tabol bla, kaya hindi sa katol. No? Kung kisaway mo kayo nagbakal, kung nanong ginsuksok ko nga face mask kapon, mo man ang suksok ko gapon subong.
Aring sabat ni Garcia mag-aksyon no kay namuno ko kaina nga balantayan ang reaksyon ni Garcia sa reaksyon ang sabat ni Garcia sa reaksyon sa nga DILG. Aryo, ang sabat ni Garcia mag-aksyon subong nga adlaw. Si Garcia nag-atubang sa makatapo sang media dito sa Baysibo. Dasig-dasig man ang papagawa niya sang clarification dia. Ang siling ni Garcia, ang iya nga executive order ang may ara sang rason. Common sense. Common sense. Kag logic lang sa pagsoksok sang face mask. Kung baga sa aton di, sentido common lang. Ang balyaw wala ba na nag-apply sa iban nga probinsya? Gani why sa dapat ikabala ka ang hindi residente sa ilang sa probinsya? Action firing line. Ang hambal ni Garcia, wala ako nagasiling nga hindi naging magsuksos ng face mask. Kundi optional lamang. Ang sinuman ka tao sa Cebu nga luyag maghaklo sang pure oxygen sang manayanaya nga hangin. Ang damo benepisyo nga hangin, labi na ang sea air. Then, please, siling ni Garcia, let's not bring the wearing of face mask to ridiculous levels. Hindi pag imuon nga kanadlawan pagsuksok sang face mask. Ang palayag ni Garcia makaksyon daw pareho lang magining gasiling bisan budlay-budlay naging suksokon gid ang face mask. Action firing line. Ang pagklaro ni Garcia maka-aksyon nga sa matawo nga lugar, crowded places, dapat magsuksok sa face mask. Amo nang gina-encourage niya, no? Sa mga tawo nga may sintomas, sok-sok at all times hambal ni Garcia. Pati ang mga pasahero sa air-conditioned transportation, pareho sang bus, dapat sila ni Garcia sok-sok gid sang face mask. Action firing line. Alas 7:18 Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Iban nga mga kaprobinsahanan nag-react man, no? Nga siling nila sa amon diya, sige-sigihon namon na naya. Ang pagsuksok sang face mask, kamanti arap pa naman ang kaso sang COVID-19. Tedari sa aton sa Negros Occidental, kung si Governor Bong Lacson ang ato sa di pahambalon, ginapakamaayo man niya nga sigihon man ang pagsuksok sang face mask parang at least maniguro na lang ta kay total kung sa mga binugoy nga istorya panaligo na, nabasa na lang kita maligo na lang ta. Action firing line. Ang importante lang mga ka-aksyon, di talang pagbabayan ang ato sa nga sulok-sulok ka. Base kung way ka mo sa galanon, ginbakal nyo at na face mask, way na ka mo kwarta, imbis bakay bakal nyo kalanon, ginbakal nyo yung isang face mask. Action firing line. Pwede makabubaka ayo na sa inyo sa di kakilala, ayo sa inyo sa di nga tupad balaya. Ula makuha na yung face mask, may hara ka na face mask, way. Action firing line. Sa isa lang kabilog, balano pagkidibal sa di nga balita sa bayan sang nasyonal. Ang kadamuon sa mga Filipino nga wala sang obra, nagjutay. Mayong balita ni, no? Kay lain pamatian kung ang kadamuon sa mga Filipino nga wala sang obra, nagdamo. Aksyon! Karong balita, nagjutay mga ka-aksyon bot silingon, medyo nagdamo-damo ang nakakita sa trabaho kung obra. Naghimo na lang kuno 2.36 bilyones nagligad nga Abril, suno ini sa Philippine Statistics Authority o ko na PSA. Action! Radio! Ang ila sa naging basihan amo ang resulta sa nga ulihing Labor Force Survey, LFS. Ang tawag sini amo ang joblessness rate o kon unemployment rate in the Philippines. Medyo nagdubo-dubo umpisa sang natabo kuno ang COVID-19 lockdowns. Sa virtual press briefing ginsiling ni PSA Chief kag National Statistician Claire Dennis Mapa nga ang April 2022 LFS nakarecord nga ang unemployed adults edad 15 anyos pasaka ang mga 15 anyos pasaka nga way obra ara sa 2.76 milyones. Mas manubo-nubo ini ikumparar sa 4.14 milyon nga jobless sang April 2021 kag 2.87 milyones nga unemployed
sang Marso subong nga tuig. Importante subong ang trabaho sang mga tao bangod. Bisan gani ang may mga trabaho nagaagonto gani sa garastuhon. Ano nagidayhan ang mga wala sa trabaho kag wala sang kalanon? Hindi lang guro agonto ang ginabatsyag o kung batsagon nila, kundi tanan nga kasakitan, tanan nga pag-antos kag paglingog-ngog sa ila sa nga pinsar, ma-eksperensahan gidila na. Dugangan pa sang krisis nga ginatubang subong sa ato sa nga nasyon, ang iban buang sipa-sipa sang lata sa dalan ang ila sa di nga dangatan. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 7:21 Aksyon Radio Philippines Standard Time, lumpatan ta ang mga balita sa bahin sang lokal. Ang balita may kantanan sa natabo sa isa kalapsag sa banwa sang Binalbagan, Negros Occidental, nga sang nakuha sa taguangkan sang Iloy ang ulo na bilin. Ang una nga nakuha amo ang lawas. Ang balita makaaksyon ti nakalabot na ni sa nasyonal. Pasi gani kon hinambalan ni sa iban pagid nga nasyon mo. Kay mantikis alamang ni nagakatabo. Ginpalibutan ni sang madamo nga palamangkutanon. Kung sinugid bala diri ang may salabton. Sugpunan tang istorya angot sari. Kahapon sang hapon, nabatian una diri sa Aksyon Radio Bacolod ang panaysayon mismo sang Iloy nga nagpasakit. Ginsundan sang pathag sang doktor mismo nga nag-amuma sa ning pasyente ni dito sa may Binalbagan Infirmary. Subong ang ginabantayan kung ano gid balang desisyon diri sang pamilya. Dayon non blang plano nga mapasaka sang kaso o kung batunon na lamang sang hugot sa ila sa balatyagon ang natabo. Damo sa mga medical experts ang nagpabutyag sa ila sa reaksyon, komento o kung opinyon. Hubalin pa kahapon sang udto, tub-tub subong mga kaaksyon, iban may mga punto ban, iban galing may ara sang pagbasol no? Why tayo mabaluan kung sinong dapat daling balasulon. Basi kung hindi man hungod, kay kung basihan ta ang statement, ang pagsaysay sang doktor, si Dr. Pearl Pagunsan dari sa Aksyon Radio Bacolod. No? Why sa sang nakomiter nga kapaltahan? Prote, depende na sa investigation sa ulihi kung may ara gyud investigation nga patigayunon. May ara nga nagabasol sa manira sang pagtatap sa pasyente. May ara man nagabasol sa ginikanan. Pero ano gid balang dangatan siniman? Ano ang malabutan sinitanan? Paano ta mapasiguro nga hindi na ni masulit ni? May dapat bala nga mabalaan di ang mga nagabusong? May dapat bala sila mabalaan nga pamaagi para masiguro nga ang ila sila ginabusong mapahilayo sa peligro? Subong nga hapon, may isa ka doktor nga na istorya naton mga kaaksyon. Istorya ko, kay mapabulig ta dugang pathag kag dugang panugyan. No? Lain giban kon doktor or medical expert ang magahambal mga kaaksyon. Kay mandari sa Pilipinas, damo sang mga hubines nga kabataan nga temprano pa nagabulusong. Why sila kabalo kung anong insakto, anong proseso, kag ano ang mga dapat nila himuon para mas-sure, masiguro nga maging healthy ang ila sa nigalapsag tub-tub sa ila sa nigapagbunog. Iba noon tarugay, pabati ko nagadugay ato sa nga interview. Mandari sa Negros Occidental may ari kita sang Hospital Operations Department. No? Yasang provincial government. Dara na paidalom ang taran nga mga provincial run government hospital. Pero ang Binalbagan Infirmary, why niya malakip sa provincial government, kundi napaidalom niya sa local government unit sang banwa sang Binalbagan. Ano pa giniba sa nga balita sa lokal sa oras nga alas 7:25? Ang kaso sang dengue sa Negros Occidental balikan taban
ang syudad sang Himamaylan ara sa number 1 sa pinakamadamo nga kaso sandi gini sa ulihing nga datos sa nga Provincial Health Office Negros Occidental Health Surveillance System. Ang datos halin Enero 1 hasta Hunyo 4 sining tuig 2022. Action Firing Line. Matupa ini siya sa Morbidity Week number 22. Ambot silingon sari, ika-22 nga simana sa nga tuig 2022, no? Sa sining nga simana, ang new cases, ang bag-o nga kaso diri makaaksyon sang dengue, 134. Ang kabugusan naman nga kaso, tumupa siya sa 953. Action Firing Line. So nagahamboy-hamboy na siya sa 1,000. Ang pagsaka kun sa patag 10% ang paghambalan sa Santa Maria Elementary School. Medyo kululbaan na gin consider na ganin nga alarming mo ang kaso sa dengue diri sa Negros Occidental. Tiyan mo na makasiling kita nga medyo kululbaan na kag magatuga pag sang dugang nga kakulba sang publiko kon maghala na lang kapawalang gobyerno ta kag magpawala man ang pumuluyo. Action Firing Line. Ara nagsaka na sa 423.63%. 771 ka kaso nga mas damo ikumparar sa 182 lamang sa tuig 2021 sa period man nga Enero tubtob Hunyo. Action Firing Line. Ang Himamaylan subong may kabugusan nga kaso nga 88. Isa ding patay, silingon 87 nakaluwas. Pero hindi lamang Himamaylandia ang may amo sa nga kaso. Pati nang hinigaran, kagkaban-kalan nga subong may pariho sila nga 84 ka mga kaso. Nagligad nga si manan interview sang sari nga panatuntunan si hinigaran Mayor Jose Nadia Arcillo. Ang ila sa nitikang ginhimo to among pag-obligar sa taran-taran nila sa nga mga barangay. Pag-obligar sang mga pumuluyo sang clean up drive paagi sang iya ginisyo nga executive order. Isa ini sa ginatutukan subong sa ato sa nga gobyerno provincial. Kay kun basihan naton ang datos as of June 4, 2022. Ginlantaw ko listahan tanan gid nga 31 ka mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. May ara gid sang positibo nga kaso sang dengue. Action Firing Line. Ang maayo lamang diri sa datos bangod way sang nagdugang nga nagkalabatay. Subong nga 2022 nagapabilin sa gihapon nga 5 ka mga pasyente sang dengue ang nagkalabatay. Tag-isa halin sa Himamaylan, Talisay, Calatrava, Tuboso kag halin sa syudad sang La Carlota. Action Firing Line. Alas 7:29 o alas 7:30 na aksyon na radyo Philippine Standard Time. Palabayan man naton ang nagapadayon nga tagtaganay sang tag 5,000 pesos. Sa mga ginpili nga tag-iya sang balay nga ginbagyuhan sang audit diri sa Negros Occidental nagligad nga tuig. Action Firing Line. Nagin mundo ko diliwat kag nga importante nga manuhon ta diliwat. Ay samtang nagapadayon ining nga tagtaganay gasigi-sige man ang pagkinabot sa aton di sang reklamo sa mga wala nakabaton. Action Firing Line. Tijotay na lamang nga kantidad ang wala diri mahatag. Sa kabugusan nga 91 milyones ka pesos, subong nga adlaw ang tagtaganay nagsentro sa may syudad sang Sipalay. Tiyang Sipalay abo na ikapito na sa siyam ka mga LGUs nga nagbaton sang sining ayuda ni. Pero sa nasiling tara, samtang nagapadayon ang tagtaganay kag basta gani ayuda o kon kwarta nga ginahatag alin sa ato sa gobyerno, ang una nga nagatuhaw way sang iban kundi ang reklamo. Action Firing Line. Di kung nakabaton siyempre no reklamo. Pero kung way gani makabaton kag way sa listahan, korinot ang agtang. Action Firing Line. Dayon pabangkot sila kag ang iban nga pabangkot ginapamanan papamuyayaw. No? Langang away kamiyaw. Tidari sa Pilipinas, permita ginasili nga doon normal inang reaksyon sa mga tao basta hatagay ayuda sa gobyerno nga to sa nga pag-istoryahan mo. Pero sa tagtaganay siling pondo halin sa
Emergency Housing Assistance Program sang NHA, sang National Housing Authority, ang nagareklamo nga wala makabaton laban-laban, why gid di mapatagan mo? Action firing line. O kon base, waay lang gid ya sang ideya nga ang ginpanglista, ginsala gid sang maayo sang lokal nga gobyerno. Ginpili, ginbaki-baki, sandig sa ginatuwag nga prioridad. Action firing line. Sini nga gabi sintruhan ta ay ikaanom nga distrito, abe. Ang ginatuwag nga Chicks area. Chicks area. Chicks, Kawayan, Hinubaan, Ilog, Kandunik, Kabankalan, kag Sipalay. Kaya amo ni ang lugar nga lubos nga napiktuhan sang bagyo. Amo man ni ang may pinakadamo pamilya nga nagkalahalitan. Action Radio. Liwat tagin talakay sa nasilintana ini nga balita kay sa subong nagadagsa gyapon ang palamangkutanon sa atondyo. Kun nga waay sila makabaton. Dugay-dugay laboton ta live sa saliga panatuntunan ang isa sa mga mapisan nga provincial board member nga nagatiglawas sang 6 district sang Negros Occidental. Isa gini siya permi nga nagaupod no sa paghatag sang sining ayuda ni. Ti sa Sipalay kay na si Governor Bong Lacson for the first time ay sa makakadto kay Manti. Ato siya sa Guam official visit base ko nakabalik naman siya gani dari sa Negros Occidental pero siguro makapoy-kapoy man sa pag biyahe. Pero may ara sang team sa nasalinta nga gintukod ang provincial government. Ang team kag permis sa distribution sa sining cash assistance, particular dara sa may Southern Negros. Ari gini ang presensya ni provincial board member Jeffrey Tubula. Dugay-dugay aton siya makaupod. Action Radio. Alas 7:32 Action Radio Philippine Standard Time. Una sa balita. Una sa aksyon. Amayan to mga balita nga dapat nato sa ring pagatutukan sa sining June 10, 2022 nga pagpangalagad naton sa nasilintara sa ato sa ring mga late tuners sa bago lamang nakabukas sa ang ila sa ring radyo sa mga bago lamang nakamonitor sa amon sa ring live stream. Welcome na welcome sa inyo sa ring panatuntunan. Action Firing Line. Action firing line. Sa mga nagpadala sa ila sa nga mensahe sa ato sa nga live stream, dugay-dugay lang kay hatagan ta kamo sang hustisya. Hustisya no kay dabo-dabo sa mga nagpadala sa ila sa nga mensahe. Aber kon outside Bacolod kamo, padala kamo sa mensahe de kon kamusta inyo sa nga tiempo das bong. Action firing line. Ay dari sa amon sa nasalintara, okay gid ang amon sa nga tiempo diri. Pero dira sa inyo base ko nagabubo balang ulan haw. Importante ri. No, aber outside Bacolod, padala ka mo da kon mustada, gatarit hidaga ulan da ako anong plastada. Kay base ko may mga kaaksyon tang ari diri sa may Bacolod City. Plano padulong da kag mayara sang kalatuan kundi mayara sila sang Himano Timbrano pa. Action firing line. Action Radio Philippine Standard Time 34 minutos nakaligad sa tak na alas 7. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. This news sponsorship. Okay, sa live stream naton na Christian Minyas Villalobos, Action Mar, mayong gabi, okay. Marilo Travilla Catino, good evening. Salamat kid Imbong Dio Campo. Good evening, Action Marlon, pareho lang kami kaboritor dito sa may Maaw. Elvira Gilugo, Action Mar, good evening. Talaga kayo daw may mga subay nga kasaka sa akong tiil. Sige. Ana Sinuro, mayong gabi, okay. Approve ko na si Jonathan Renaxi mayang kay Action Marlon pa-shout out family scanner sa Purok Durar og puruting unique no Purok Durar og Barangay Mailom Bago City. Salamat gabonitor gid sa programa ninyo adlaw-adlaw. Salamat Jonathan.
Happy birthday, Nona, kag happy anniversary both of you ni Action Eric halin from Ana Sinoro, si Toto Tatan, good evening, Melvin Peñafiel, Ray Flores Baryoga, Arlene Anirdes, okay. Shane Garel Pilarta, good evening. Watching live here sa Kabanbanan, Himamaylan, God bless and more power to Action Radio. Si Edilaos Arana, good evening Action Mar, aray lang yapon ni Nanay Isabel, Gabonitor diri sa may Victoria City. Okay. Sa Pilar, Gabonitor si Ana Sinuro. Pa-shout out kay Action Rainy, Action Raimi, On Pineda, Gabonitor Subong. Okay, sige. Felize Benzuela, Do Your Own FM. Kami gatahi kami 3 layers cloth mask. Damo sila old cloth ta akon lang niya. Don't get me wrong. Okay. Felize Benzola. Okay. Diding Aluhamian to. Good evening. Milan Oligora na Gabonitor. John Salazar. Good evening. Good evening. Axo Marlon. Watching from Barangay Elhis, Bacolod City. Tamiyaw ko mga family Salazar. Barangay Tabo Ilog. Tamiyaw ko mantatay ko Hiner. Salazar. Talaktan Kawayan. Okay. Live sa Bari Cafe Highway. Milan Oligo. Nida Bilyote Olarte. Watching from Bahrain. Tamiyaw, Vanessa Stark, Agdok, Matt Mayo, Cengke Dialag, Donoval Amar, Alex Montesa. Di Dane, Jonah Hambalya, Darita, kay Action Mar, Mamati. Siyempre, din pa kamo, dari na. Hello kay Di Dane, Jonah. Joshua Bia, okay, approve Hambalya. Dari sa Lacarlo, Taga-Ulan, kita nyo? Lacarlo, si Taga-Ulan, ho? Sige. Eden, damol ulan sa iba, no? Sige. Eden Iscosura, David Agracia, may aksamalo may gabi, ganit ko lang kay Glenn Halong sa pagbiyahe. Always, kag sa amon, 4 ka anak kay Glenn din. Talangge, dago o yughaw. Palinog. Sige. Talangge. Glenn Den, Glenn Jr., Glenn Eden from Mamba Eden of Barangay. Si Milka Padilla, damol de ulan sa DSB, Action Marlon. La Carlota. Lagyan ng listata, ha? La Carlota. Sige. Good. Good kayo pagpapalo. Sige, salamat. Thank you. Star Mayo, Ari. Star Mayo, yay, happy TGIF. Thanks God it's Friday. Action Marlon, shout out lang kay all my family bum sa Alvarez. Barkadoan Herrera family. Salamat gid and regards to your sisi Maria Fame, my classmate, love from Rochester, Minnesota, USA. More power to ARB. Sige, Star Mayo makalabot kita. Salamat. Mabalik ta dugay ha, kay balikan ta ang istorya sa banwa sa Bidalbagan, supunanta atong bata nga nautod ang ulo or lapsag nga nautod ang ulo. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga kasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga maapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang elementary
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit. Ang iningabahin dala sa aton sa kaluwan sang D3. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield, kag Sa 7:55, pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad sa action firing line. Sa kaso sang isa ka Iloy nga nagbunag sang iya unang lapsag nga wala madala ang ulo pagpagwa. Dito sa may Banwa sa Bidalbagan. Umpisa kahapon pa lang sang aga, tub-tub subong. Unod ini sa gihapon sa mga istorya. Pero ano bala ang gindala sining eleksyon sa publiko labanigid sa mga nagabusong kag sa mga willing magpabusong? Action firing line. Hindi lahog-lahog kag hindi ang panghampang nga bagay. Ang pagbusong sa isa ka babayi, why ta nagasiling ha? Nga may kapaltahan tong Iloy or babayi sa pagsunod sa mga proseso sa pagbusong tubtob pagbunag, why ha? Ang aton ginesoryahan dere, basi sa ulihi, bla may ara sang iban nga mga kababainhan nga amo man sa ning malabutan sa ulihi. Medyo hindi pa man klaro kung may ara gid sa madabat. Kay sa nasiling na naton kaina, ang pamilya subong labi na gid ang Iloy sa ning lapsag ni ara pa nagatipon. Nagatipon pa sang puwersa. Pulo pa huway pa. Pulo pa tawhay. Sa iya sa nga pinsar kag nagapanumdum pa kung ano gid ang iya sa mga desisyon o kung desisyon sang iya sa nga pamilya. Ang operasyon sang Bidalbagan Infirmary. Ara, nagasigi man. Kag posible nagahulat lamang sa kung anong masunod nga senaryo. Di man pwede nga siradan tara kay para na sa publiko. Basi kung mayara karon sa may magpa-check up da kag kung may ara sang gakinahanglan sang ila sa nga serbisyo kag konsiderado da pasi kung mabudlayan ang residente gakinahanglan sila sa nga services. Kag kung anong pwede nga mahimo sang lokal nga gobyerno sa Bidalbagan kaysa na silintara under ni sa LGU sang Banwa sang Bidalbagan ang Binalbagan Infirmary. Dari sa Negros Occidental, may ara kita sa ginatawag nga Hospital Operations Department. Nagadubala sa mga hospital nga napaidalom sa gobyerno provinsyal. Ini mga district hospitals naton bla. Sang na-istorya ko si Hospital Operations Department Head, Dr. Maria Girly Pinunggan, hindi man lang galaiya Binalbagan ang infirmary diri sa Negros Occidental mo. May ara man 3 ka mga infirmary nga ara napaidalom sa provincial government. Kagabigin mo no na lain ang operation sang infirmary sang sa hospital. Kung ara ka da sa infirmary hambal ni Pinunggan, pwede ka man makaperform da sang pagpabata. Pero hindi daya ining surgery. No? Kagaiban pagid nga dalagko nga operation. Dito ganiya sa bahin sang hospital. May 3 diri ka mga lugar gan pag-mention sa aton si Dr. Pinunggan, no? Nga diri nahamtang ang mga infirmaries nga under sa provincial government. Ang natabo sa Iloy mga ka-aksyon kung mamatian naton kahapon ng isa nga bahin. Sa isa nga pagsaysay una diri sa Aksyon Radio Bacolod. Waya man sa gani sa nabalaan nga may kapaltahan sa nga nahimo mo samtang nagabusong siya o nakapa-ultrasound man siya para sa iya healthy kag may pulso man ganing lapsag niya. Galing mo lang to natabo. Wag gid to ginlauman nga mautod ang liog sang iya sa nga lapsag pagwa sa iya sa nga taguangkan. Action firing line. Tining
ining hitabo ni hindi ni bag-o. May pariho man ni nga natabo dito sa Davao 2013 kag may pariho man ni natabo sa bahin sang probinsya sang Abra 2018. No? Kung i-check ta ang pila ka mga balita nga nagluluntad niligad nga mga tinuig. Mo man o tod ba nang nabilin man ang ulo? Matapos nga maglanog ini nga balita maka-aksyon, damo sa mga mensahe, damo sa mga reaksyon kag palamangutanon kon bala ini may angot ayhan sa hindi pagsunod sa dapat sundon ko nagabosong ang isa ka tinuga hasta sa pagbunag sang lapsag. Action Firing Line. Ipabati ko ang medyo simple man lang nga panugyan sang isa ka doktor maka-aksyon paagi sa pamuno sang Hospital Operations Department sang Negros Occidental nga si Dr. Gerle Pinunggan. Hambalya kung magkadtugid man sa probinsya ang pamilya sa Saning Iloy o ang Iloy mismo, willing yang provincial government nga magtanyag sang bulig sa ila. Pero nga balaga katabo ini, may mga dapat diri nga sundon, may mga dapat diri himuon ang nagabusong. Ultrasound, pagpa-check up permis doktor, kag dapat tumanon gid kung anong gina-advise ang doktor. Yari si Dr. Gerle Pinunggan sa ato sa nga interview. Oo, may prenatal na sila dapat mo nga sundon pa once nga mag-miss na sila sang ilaya nga kwan nga period or ila menstruation start na ginaslatani mo kung kwan makadto na sila sa ila health center. Ang first trimester nila dapat makakadto na sila pagka-miss ang ila period dapat makapakonsulta na sila dayon para mabalaan nila kung gabusong sila o hindi. So kinanglan na nila nga makadto na dayon tapos regular na ang ilang check up. So among ginaya magpa-prenatal gid. Importante gid, that's why gani gina-advocate kina sa aton nga public health. Importante kung magbusong, importante gid ang prenatal follow up hasta magbata siya. Yan asang kwan mo sang public health kay sa LGU sila. So makakadto gid sila sa ila health center for prenatal. Daytime niya bala kay ti ginaano ko man ang sa hospital nga mga ti kanagabot lang sa hospital ti sa binalbagan siya mo na ginpabata. May ara man kita yung mga cases nga mga kwan nga breach. Oo, muna ang suli. Una yang TLKT ang aton nga kwan sapat si Fali mo na ang normal nga So kung magsuli ang tendency sina ang iba na iya gina cesarean na lang. Pero iya to premature to siya mo. So wala man guro gina-expect man sang kwan, sang binalbagan. Nga mo to ang sitwasyon sang kwan, ang baby sang pasyente. Wala pa man kalabot sa amon ang kwan, no. So under sila sa LGU, so ang ilang kwan da iya directly under sila sa ilayang local chief executive, ilayang mayor. So may municipal health officer man sila. So maagigit sila anay dito. Less na mangayo sila sa amon nga bulig or whatsoever, no. Kami mabulig man lang kami, pero kung sa referral nila, di makadto na iya kung sa hospital naton So dira na kami maka-intervene. Mga infirmaries nga mga hospital. Oo, may mga ara man ta. Oo, pero hindi ko lang tanan-tanan kay ti under na iya kung sa pabla ang data nga ina sa PHO. So we have 3 ang aton nga kwan, ang Ignacio Arroyo in Isabela, aton nga Mercedes Montilla in Sipalay, kag aton nga Itidisina sa Hinubaan. Makapabata man na sila, oo. Except lang yang hindi nila maobra ang operation, surgeries. CS, mga major nga mga surgeries, so hindi sila dapat sa level 1 na siya. Kung mga lang sila bulig, di makaguro sa amon nga side, maka-explain lang kami kung ano man ang sa medical nga side. Ang maka-best nga kuan kay wala man kami kabalo sa natabo gid siya. So algid natabo during sang kuan sa pagbata niya. The best guro is the LGU. May doktor man sila sa binalbagan ang nag-attend sa patient. Ang doktor man ang nag-attend. So ang amon naman lang ya mabulig kung ngita sila assistance or pwede man lang Action Firing Line. Ang tingog ni Hospital Operations Department Head Dr. Gerle Pinunggan. Buwas og punan tayo ni. Ayan nga bahin dala sa aton sa kaluan sa nga Blue Terna Plus.
Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Okay, balikan taray nga ato sa nga pag-acknowledge sa mga nagabonitor sa ato sa nga live stream. Okay, all right. Sige. Carlo De Leon, good evening, Axo Marlon from Bacolod City. Leia Younger Esquivel. Teresa Quinto, salamat. Always monitor ko sa Porok ka 17. La Granja, La Carlota. Vergie S. Olpenda, good evening. Ma'am Jinky Dialag doon, mayong aga Axo Marlon, kay Mr. Arthur Jeff Villasor. Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mike Montilla, and all my family sa Barangay Pandadong DSB. Salamat gid from Arizona, USA. Dina Roquero Habanilla, mayong gabida kay Tatay Raul kag Heidi Habanilla. Joseph Pacifico, Marlon watching live from Sitio Ambacan. San Enrique, Great Villalba family, Jofel, Jason, Roland kag Jojo Flores, thank you. Arama si Cathy Ver, Axo Marlon, hello, hi. Thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagaman amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po dito medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas ng panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management.
Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako gali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni... Next Action Farming Line, 17 minutes after 8 p.m. Action Radio Philippine Standard Time. Dari kita sa balita may kantanan sa nagapadayon NHA cash assistance para sa mga typhoon audit victims. Kaina dara sa Sipalay City may tatlo ka mga clusters, tatlo ka mga distribution areas ang pati kayunan sila kag isa sang masaming nga nag-upod gid sa pagpadagtag partikular dara sa may 6th district si board member Jeffrey Tubula. Ibalonta ang dugang detalye may kaantanan sila. Online sa Firing Line. Kapod naton sa biya kalinya 6th district board member Jeffrey Tubula. Board, kamusta ka board ng gabi? May gabi, Aksyon Marlon, may gabi. Kag may gabi gid sa tanan nga tagsalamati sa malabutan sila nga tingog. Kag sa malabutan sila nga istasyon, no? Sa bilog nga Negros Occidental kag sa iban man nga mga lugar nga malabutan sila ng gabi. Yes, thank you so much, Board, sa ibo sa ding time. Kaina, dara sa may Sipalay City, medyo nabo sa mga nakabaton sang ding NHA nga IHAP, Emergency Housing Assistance Program. Kaina board, hindi gid balikawan gin-check ta ka kay hindi gid balikawan nga may reklamo gid bla, no? May reklamo gid nga ang labi na gid ang way magabaton. Ang ila sa ding nga question nga way kabiya magabaton. Board, at least ikaw makaklaro sa ila. Salamat gid, no? Salamat gid sa time kag nga ginhatag Action Marlon. Kag gusto taman na ipaibalo kay bisan kita, no? Actually ang paghatag sang aton nga financial assistance alin sa National Housing Authority naging paagi sa aton probinsya. So ikatatlo na ini nga release, no? Una iya sang local and then ang aton probinsya may mga donations kag mga
counterpart sa nga budget sa probinsya nga ginhatag sa ligad nga corrugated sheet, no? Kag ma-plain sheet. So ini ikatatlo na ini ang iya ka NHA. So ginistikar ko gid kag kaina wala nga to silang nga gobernador kay imbitado siya sa Guam. Nang speaker sa didto, no? Sa isa ka okasyon. So kita ang ginbutang kaina didto nga ma-turnover dito sa Sipalay. Ang Sipalay City ang totally damaged, nakalabot ang 3,199 ka mga recipients ang NHA, totally damaged. So, Action Marlon, amo nang kakatabo, bisan sa kabantalan, na-misinterpret, no, sa ibang mga nahalitan sa Bagyong Odette, sang December 17, nga sila nahalitan, nga wala sila kaabil silang 5,000. So, ang 5,000 nga lin sa NHA, ang gintagaan diri guidelines, ang totally damage lang. So, buot silingon, mayara, ginmareklamo, kag ang ginahambal ko gani, pambalo nila ang ila katupad, ang ila kilala, nga nagakaimon nga sila lang gintagaan sa 5,000. Kay wala sila kangok nga dapat, ang partially damage, hindi na makaabil sa sina nga 5,000. Kasi natagaan naman na sila sa nagligad sa partially damage. Okay. Boss Lingon board ang tag-iya niya sang totally damaged nga balay para sabi si Palay taran-taran gid nga totally damaged nagabaton gid ya. Nakabaton gid. Actually ang pagbaton nila sa nagligad nakabaton sila ang 17 barangays to kaina nga three cluster. Nakabaton gid ato sila tanan. Ang totally damaged lang. Okay. So, sang nag-explain ka sa ila board, kumbinsido man sila atong way makabaton? So, amo ni natabo. Actually, kung ano sa eleksyon, ang bati-bati ko, medyo naghalit sa aton nga mga kandidato man nga ara subong sa posisyon. Tungod nga ang iba nagkaimon nga wala sila, kinag-damage sila. Nga sang bagyo, way man ato pinilian ng bagyo, wala man to na siling na overseas, abroad. May obra pag wala man to pinilian actually ang iban sadto wala na kay may mga may mga evaluation ang kada barangay nga ginapasa nga ina totally damaged. So nadili din ng NHA actually sa ang before election pa ni sa iya tagtani kada tapos sa tong Bagyong Odette. Correct. Ang budget sina na transfer na sa atong probinsya. Ang problema lang ang ginapasa sa kada LGU delayed kay tungod nga may problema amo tong siling mo kaina nga damo complain. So ginbutangan sa kada LGU sa grievance committee. Ang grievance committee amo nang nagasalo sang problema nga tuod gid bala nga away sila pasa picture kag ginapangayo nga mapakilis para ma-identify sila nga na-damage sila. Pagkita nilang sinadlo nga may release na damo na nag-intrisar nga kami may damage man to. Okay. Sa muna. Kag before the board gen release ining assistance halin sa NHA siguro kalabanan dara board nga mga nahalitan sa bagyo gan explain man sila kung ang proseso sini no? Ang isa lang nga ang kabankalan actually amo ni sa Action Marlon no. Ang kabankalan lang wala ang nakaabil sadto sang corrugated sheet. So ang diri sa 6th district ang dakong ginahalit sang Odette, Bagyong Odette. So ang 6th district ang kabankalan nang wala nakaabil sa tong corrugated sheet. So nakaabil sila sining NHA. Okay. So ang NHA ginistikar na nga daan sa ila nga ang gulpi lang nga pag-release diri ang kabankalan kay why sila nakibot sila nga may ara pagid sa ka probinsya. Masiling nga bag-o lang. So, binispikar ni Gob kay may mga kulang mga papilis pabalik-balik kita sa NSA sa National Housing Authority nga kulang kag iban may mga complaint wala ang iban. So, ginpasugdan sa grievance committee amo to na delayed may ginpaapas nga pag-evaluate pwede pa sila. Okay. So, muna nga ang nagreklamo sa to nasabat ang ilang mga complaint. At least klaro board at least nakalaruhan ka bisan sa akon gani board kada report ko ni kada balita ko ni damo sa nagapamangkot sa akon sa communication kada pamangkot nila ginasabat ko man no nga amo nang nagakaigo nga proseso. Anyway, dara board sa Maya 6th district mention mo kabankalan tapos na ang ilog tapos naman. Ilog tapos na. Okay, kaina si Palay.
Okay. Kipalay. Yes. Actually, ang anong kabankalan, mga 7,234 Correct. silang nakabel. Uh-huh. Sa totally damage. Ang ilog, 2,944. Mhm. Almost na 17 million ini. Yes. Ang ilog. Ang Kipalay kay na mga 3,129, mga 15 million plus. Mhm. Wala 16 million ang ginatag. So next week, ang ano naman, ang Kawayan, so Tuesday, sa aga. Tuesday. That's Tuesday. June 14. Ang Kawayan. So, ang iban, duwa na lang gayon ka LGU o Banwa. Ang Kanduni na lang kag ang hinubaan ko, hindi ko kabalo kung nadala sila or pila sila kabilog, but hindi na tama kadamo. Okay. So, tatlo na lang ang talagaan nga LGUs, Kawayan, Kanduni, kag ining Banwa sa ginubaan, kag maubos-ubos na ning 91 million pesos board gagin alokar sa nga NHA para sa Negros Occidental. Negros Occidental, hindi lang diri sa 6 district, kundi dala Okay. na sang ligad ang Isabela, daw 14 million plus man to. But ang tanan nga na-report nga may mga damages sa bagyo, matagaan. Okay. Totally damage. Yes, board, ulayhon ko na lang board sa paglibot-libot no man ni Bagi Odette magyapon ning nga halit dara sa may 6 district. Mga pila ka porsyento sa pagbalubanta mo lang board nga puloy-an nga daw nakabangon na gid man bala halin sa halit sang Bagi Odette. Sa 6 district lang. At sa kunalos pa lang, actually, ang partially damage, kada ang totally damage, meron man total nga wala na nilaging kayo. Okay. Pero halos, daw 90% na ha. Isan ko halos makitaan ko, galibot-libot man ko, makitaan ko, kasilaw ganit sang sin na nila. Makitaan mga balay, halos doon nagbinago, nagita ng halos, kadamo, sang kasilaw, sang sin na, dabadlat sa iba. Daw, ko damo na sang mga bago, mga balay. Posibilidad na halos kay sa binatag na financial assistance, lang nakita ko yung kulang sa Bagyong Odette, ang agricultural. Na wala pa na ma-release, pero kung releasean gid man sila 5,000, so nakita ko isa ka 200,000 ang damage sila. Amo na dagko ang na-damage sa farming, sa agricultural nga So ang mga kalay halos hindi na sila natamaan Ang bulig sa gobyerno halos 80 to 90% nabuligan sila. Ang financial nga ginhatag kag ang materials nga ginhatag sa probinsya man. Yes. Board ining NHA nga assistance hamalon ta gid man na delayed gid man dugay-dugay kay ang Baguio is December, subong ari kita sa June. Hindi balikawan board nga ang nagbaton sa base kon gastohon nila sa hindi amobla. Anong mapanugyan mo na sila? 5 mil ganaan board Ay, ginambal kay na dito ni Jerpa ni Judia. In charge dalagi na ni Mayor na kay may schedule si Mayor lang ginali sa arrest. Nga pagtanaw yung pag-release, nagkalaway ka na baklang cellphone. Kay away ubos ang stock sa Kipalay. Kay bati iban di bakal cellphone. Pero ginislikar namon nga subong siligado. Bakal gid sa gamit or kinanglanon gid importante sa ila panimalay. Damo na wad-an cellphone guro na board. Base hindi man kundi na wad-an gid ang stock ang stock sa Kipalay. Nawad-an lang guro sang stock hindi bot silingon nga ang kalabanan na bakal sa cellphone halin to sa 5 mil pesos. Importante guro board ko na. Go ahead board. Iya lang man na statement kayo na. Pero ang ginamon nga kung may sursubra sila kasi sa parente nila. Dahil nakabakal sila corrugated shit. At hindi ba tag sa probinsya, atag nila sa maparinte o utod nila para na halitan man. Yes. Para hindi man magsunggod. Importante board bugas kag kalanon gid. Na isa gina sa subong nga timpo kinanglanon tagid bugas kay kamal sang fuel subong ang tanan di sa laka. Gani. Sige board, hulaton ta board nga matapos-tapos ni Kawayan kadto hinubaan ang ato sa nga paaboton. Antes na board magtakop base kon mayara kaluyang pagid nga mensahe ipalabot sa mga taga 6 district. Kay may gusto gid ko una sa pagpasalamat sa nagligad nga eleksyon. Sen Marlon salamat mo sa inyo dira sa Stasyon DYC Action Studio. Salamat gid kag sa tanan ilabi na gid diri sa 6 district sa pagbulig sang nagligad sa akon bisag wala kami kontra. Pag-iapon dako nga percentage sa buto nga nakuha ko diri sa
6 district ag salamat madamo gid salamat liwat sa inyo mapagsalig kapag suporta sa akon bilang board member. So padayon ta ining kapitan para diri sa 6th distrito kag sa Negros Occidental. Kag salamat man Asyon Marlon, salamat gid. No problem. Basta si board member Jeffrey Tubula, wag gid sang problema, no? Isa sang pinakamapisan nga provincial board members nga nakita ko, dari sa Negros Occidental. Board, thank you again sa time. Salamat gid kag grant sa istasyon, no? Salamat gid sa katapos ang DWC action. Salamat gid. Mayong gabi tanan. Mayong gabi. Action Firing Line. 6th District Provincial Board Member Jeffrey Tubula. Amo na, at least na klaruhan, no? Totally damaged lang nga balay ang makabaton sini. Kay ginbasin na sa listahan, may listahan na no, nga ginabasihan ang ato sining nga DSWD kag ang mga naga-distribute sang silang assistance mga ka-action. Tiambal ni Tubula, ang next is Kawayan Kanduni kag sa Banwa sa Ginubaan. Patapos-tapos na ning distribution na. Kag ang panugyan lang ni board member sa mga nagbaton sang 5,000 pesos, please ibakal niyo sang mapuslan, ibakal niyo sang inyo sa kinahanglanon, likawan kung mahimo pa lang ang pagtong-its kag pagsugal. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action Firing Line. Okay, sa ato sa nga live stream, okay, dugang sa ila sa nga mensahe, di ba? Acknowledge Homalumina, hello. Homalumina, good evening. Mayong gabigid. Rufino Ira Gabino, watching live. Action Marlon, good evening. Dina Roquero Habania, mayong gabi. Sabana kong si Putot Habania, kag family. Roquero, Elizabeth Gamala, okay. Good evening, Action Marlon, salamat gid. TJF ko do, God bless everyone, more power to ARB, okay. Inday Blazar, aman, gamonitor, si Inday Richel Lopez, ato sa ni batchmate, ato sa ni classmate, kag sa mga batch na, no, kay Inday Richel Lopez, Maninoy Campoda, Maninoy Fred Campok, Mustada, no, dara sa may Porok Pagidait, tanan-tanan, nga taga Porok Pagidait, Barangay Tangob, kay Richel Lopez. Thank you again, sa pag-monitor sa Masabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera,
typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection na makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is Panyawan Herbal Capsule. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwat nga ng traffic or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue. Sa saning nga bahin, ibalaon ta na mga kaaksyon ang detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Sako subong ang sa mga pagsinapol na ginapatigayon ni incoming Mayor Albi Benitez. No? Pag-abot sang June 30, kargulo ko pulo plastado na tanan nimo, no? Iti timbrano pa lang niya damo na sa mga plano nga gina-plaster, may mga initial nga gin kasugtan mga kaakson, ina tanan-tanan sa isa labang katinutuyo no? Para sa kayuhan sang aton sa dinga syudad. Action Radio City Hall Report. Elawantang detalye sang balita halin sa Bacolod City Hall with Action Art ay hopon, Action Art. Maayong gabi, please kabin. Action Marlon was nga adlaw nag-promise si Councilor Al Victor Espino nga iya i-plastar ang resulta sa mga consultation kag ilagin patigayon nga meeting sa kay hindi lang isa ka sektor kundi damo tong ilagin meeting upo diya kay Mayor-elect Albi Benitez
Pero sa linya tingbon nilang kuno sa hotline para nga ma-plastar initalan kay housing tapos ang recovery plan amo tong mga discuss nila kay na which is part na sang ginahimo karon sang Benitez administration bilang preparasyon sa ila pag-umpisa na sang pagpangalagan on June 30. Now, sunod diri kay Espino, tibuwa siya na explicar kay tinamo pa man sila sang asikasuhon mo, especially nga nangin kabahin man siya sa gintukod nga transition committee. Now, diri lang ko anay Action Marlon kay unahon ko niyo kay may isa diri ka program. Actually, ini sang national government naging patigayon, kaupon na diri ang talatapan sang DOTC, ang DILG, kag Office of the Civil Defense nga nagpatigayon sa 3 ka adlaw nga training sa sudad sa Bacolod nga mo ining video kag nangin host sa patigayon 3 days ini nga planning kag coaching training para iya sa mga DRRMO kag LGU sa nagkarain-lain nga mga areas. Actually, hindi lang Region 6 Ang Region 5, 6, 7, and 8 kag NCR, di sa Bacolod sila po to undergo sa training which nag-culminate sini nga hapon. Now, nasentrohan sa ilas ni diskusyon ni Action Marlon, amo ang paghimo sa mga planning and programs kay kundi ang setup subong kagara sa template diya sang Office of the Civil Defense kag subong man sa National Disaster Risk Reduction Management Office. Ang program nila dedicated only ang preparation, especially kung may ara sa bagyo nga mag-igo sa pusod Pilipinas. So ang mga ITCC kag localized thunderstorm, ang pagresulta sila sa mga pagbaha daw wala halos ini mapreparahan. That is why kung unexpectedly may mag-igo lang nga isa ka dako nga pagbunok sa ulan kag pagbaha, namo ang mga barangay, especially highly urbanized cities, ang nagakaigo sa mga pagbabaha. So isa ini sang ginaduso sa DILG nga dapat may planning, dapat may araw sa nagakaigo na programa gid halin sa barangay pagkadto sa mga cities and municipalities, so that nga bisan hindi magigo sa isa ka LGU, may ara na sila sang setup o kung preparasyon kung paano ini patigayonon. Bagon sini ang plano iya sang local DRMO sunod diri kay Dr. Ana Maria Laarni Ponan, ang tagpamuno sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang himuon nila upod diri sa DILG will conduct follow through sang isaban ka training kag seminar sa mga barangay officials diri sa sulad sang Bacolod. Yaring parayag ni Dr. Ana Maria Laarni Ponan. Some localized weather disturbances aside sa typhoon like mga ITC, mga localized thunderstorm, mga siya. Actually, sa mga local disturbances ng weather, except for kuni ang typhoon. Aside from typhoon, may other cause kita sa mga floods like localized thunderstorm, nagulpilang mga ulan, tapos ng mga ITCC, LPA, na sa amoni share the focus siya sa amoni. More of the making a plan. For example, Bacolod City lang siya yan. Pero sa palayag ni Dr. Maria or Ana Maria Laarni Pornan. So of course, kalakip nila amo ang pain sa pondo para sa pagpatigayon sa mga program kaya kinanglanon mo. Number 1, responders, kag ang budget for the evacuation if needed sa ulihi. Now, diri kita na sa reaksyon ni IATF chairman sa Bacolod City nga si Vice Mayor Elcid Familiaran kay kundi ang province of Cebu to nagpapanaog sa order balang na optional ng paggamit sa face mask sa uli ganit bisa ng DILG nagambang aristongon baya ang magsupak sa national nga policy mo. Personally, siniging diri ni Vice Mayor Elcid Familiaran, mas labing maayo na mismo ang Department of Health na lang ang tugyanan kag maghimo sang desisyon kag advisory paagi sa IATF kung ano gid ang sarang nga mahimo magluwas kung mag-downgrade manubo pa sa alert level 1 ang status ang tagsa ka mga lugar. Si
sila nga tuod giman nila nga sa iban nga mga pungsod, sa iban nga mga lugar, may ara na sila sa ginapatigayon. Pero ang risgo, Action Marlon, nagapati siya nga tikon amo na ang recommendation sa DOH, that is why mismo ang NIATFO ay pa nag-recommend ang mangin optional ang pagsuksok sa face mask. Sila nga sundon lang naton gihapon kag nagalaom gani siya nga mga makuluton padayon man nga maggamit sini agud nga malikawan no nga naman nga antuwag nga problema sa uli resulta sa nga paginatalay sa COVID, especially ang pagar naman o kung pag-contact naman sa ginahimo nga recovery plan sa syudad. Yari ang porsyon sa palayag ni Vice Mayor Elcid Pamilyaran. Ako, personal, I will go with the opinion of the DOH. Ang virus is still here, no? Kung ako, kung may protection the better. Sa Cebu, nag-issue sila, no? Even in other countries na ara na in the US. Walang son Marlon, ang porsyon lang isang palayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. So bosa, si Councilor Victor Espino sa first part sa atong program, mangindilapit na siya to explain further sang ila ng discussion nga ginpatigayon upod kay Mayor-elect Albi Benitez ka naglaylay na sektor diri sa siyudad sa Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action na kay hukon ola sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art, boss kadlaw base ko manabot naman ang iban sa nga mga opisyal naton diri sa probinsya. Kuan man sila sang statement may kantanan sa saring ginahimo sang Cebu Provincial Government bagi sila sa Governor Gwen Garcia nga nagmando nga ang pag-usar to sang face mask optional na lang. Action Firing Line. Ginkontra sang Department of Interior and Local Government o kon DILG. Buwas ka adlaw mga ka-aksyon, may inaugurasyon nga pagkapatigayonon sa 156 milyones ka pesos nga balor nga bus terminal. May bus terminal dara sa may Sagay City. Ang tawag sa ni Sagay City Public Bus Terminal. Ang inaugurasyon himuon ni kadungan sa ka-26 nga Charter Anniversary Celebration kag padumpa sa mga elected officials sang among nga syudad. Bag-o ni siya nga bus terminal nga namtang sa Barangay Poblasyon. Barangay Poblasyon 2 sa atubang sang Sagay National High School. Dua ini kapanalgan architectural glass nga building. Tahom ba? No? Kag may parking space nga sarang nga maka-akomodar sang 18 ka bus, no? Sarang sa nga makapaparking sang 18 ka bus maka-aksyon. Ang budget gen gasto di halin ni sa Development Fund sang syudad 26.6 milyones ka pesos. Kang iban sa di halin naman sa term loan sang syudad halin sa Land Bank of the milyones ka pesos. Action Firing Line. Muna isang isa ka nabilin nga landmark nga proyekto nga pag-inaugurahan sa idalom sang termino. Manang Mayor da Subo nag-service Mayor Alfredo Marañon III, si 3rd de Marañon. Masaylo ni siya, nagpapili ni siya bilang kongresista, dumaog. Mapahalin sa Mayor, kongresista naman sa kadaan sa una mo. Nagbalik sa papili, dumaog. Matapos termino niya, Mayor, this June 30, pag July 1, Negros Occidental, 2nd District Representative naman ini siya. Action Firing Line. Bukas nga adlaw na, matabo dira sa may syudad sang Sagay. Action Radio. Las 8:58 na Action Radio Philippines Standard Time. Pelton Lipura, Action Margaret ko lang, apo ko. Si Summer, happy birthday. Happy birthday sa apo niya ko do. Okay. Dinaro Kiro Habania, salamat ako taga-kando ni. Totally damage sa malay ko sa area sang Gatuslao. Kay na may nagbensahe diri sa aton, Lakaluta kag Don Salvador Benedicto nagtupa ang ulan didto sa ila. Sa may banwa sang kawayan kay Kas Abalokoy kay sa taran-taran dara
nga mga taga-tiling kawayan nga pamati sa bunda sa ato sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Sa sining bahin, magatakop naman temporaryo ang inyo sining palatuntunan sa sining Webes akon Biyernes nga edisyon, June 10, 2022, Action Firing Line. Iban nga mga balita away tabalabutan tutok sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa, 9:30 until 11 p.m. Sa ato sa mga aksyon na unit reporters, magahanot man sa ila sa mga balita karon sa Action Night Patrol. Action Firing Line. Sa kalan sa ato sa mga aksyon na unit reporters. Ako naman, Action na Marlon Hinovoya, nagabilin sang thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.